Sa number 7, dugang ang mga police station sa Bacolod City ang ginaduso. Parayon ang ginaduso sa Bacolod City Police Office kag sang syudad ang pagpatukod sa bago nga mga police stations kag police substation sa Bacolod City. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia nga may 5 ka mga police stations ang ginahikot sa syudad nga mapatukod agud mapadasig ang pagrespondi sa kapulisan sa tiun sang kriminalidad. Lakip sa mga ginaduso nga butangan sa kaugalingon nga police stations among Barangay Banago, Singcang-Airport, Vista Alegre, Estefania, kag Sumag. Apang, antes mapatukod ang dugang nga mga police stations, kinahanglan nga ma-declare anay ang sang Philippine National Police nga Type A City ang Bacolod City, nga sa karon yara pa lang sa Type B status. Suno kay Rebadomia, kinahanglan nga magdangat sa 700,000 ang populasyon sa syudad para mangin Type A ini. Pero yara pa lang ini sa karon sa 640,000. Apesar sini, parayon man nga ginahikot sa syudad ang mga dokumento para diri. Iyaman gisiling nga kinahanglan gid nga may ara sang kaugalingon nga mga police stations ang mga dalagko nga barangay. Sa karon, ang kada police station sa syudad ang nagaserbi kag nagaresponde sa 6 ka mga barangay. Actually, wala kita nag-re-apply. We are supplementing the documentary requirements. Nag-supplement kita to convince na pwede na kami maging Class A highly urbanized city. So that we can add the number of police station, add the number of personnel that we'll be having in Bacolod City. Kasi mong 1,067 lang kita. Dapat kung mag-Class A kita, ganaga kita 1,500. So it's a big help. Supposedly, every big barangay may police station. And it will be easier part sa ato sa PNP for crime prevention.